Magapasaka sang nagkalain-lain nga kaso ang Department of Agriculture kag Department of Trade and Industry batok sa mga individual o kun kumpanya nga ginatudlo may kahilabtanan sa mga proyekto may kaangot sa korupsyon. Ginpahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. kag Trade and Secretary Cristina Roque nga ila ini pagdaloon sa Independent Commission for Infrastructure. Antes ini nagsumiter na ang DTI sang reklamo batok sa 8 ka kontraktor nga may lisensya bangod sa ila ginapatihan nga partisipasyon sa mga maanomaliya nga proyekto sa flood control. Samtang sunod naman kay Tiu Laurel magapasaka man sila sang kaso batok sa mga kontraktor nga ginatudlo nga mga nadalahig sa manomaliya nga farm to market road projects. Dugang pa ni Tiu Laurel nga nakamonitor na sila sang malapit 1,000 ka farm to market road sites kag kinahanglan pa nila inspeksyonon ang masobra 4,000 pa ka mga site. Nakahanda man ini para sa pag-ilis sa pagdumala sa mga farm to market road projects halin sa Department of Public Works and Highways pakadto sa Department of Agriculture nga posible magsugod sa masunod nga tuig. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by QuinBank Business Banking. Ini nga foreign exchange rate ang ginkuha nagikan sa Bankers Association of the Philippines kag Bangko Sentral ng Pilipinas. Ginbase ini sa closing transaction sa alas 5 kahapon sang hapon kag magaresume naman ini alas 9 subong nga aga. 58 pesos and 69 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 61 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar. 45 pesos and 69 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 76 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 68 pesos and 87 centavos ang baylo sang isa ka euro.